Mapuso liwat naman niyang eksperyensya na matugnaw nga tiyempo sa dako nga bahin sa pungsod bangod sa panibago nga hangin amihan. Kung ikumparar sa weekend, mas mabaskog ang huyop sini nga nagalabot sa dako nga bahin sa Luzon. Easterlies naman ang magaluntad sa nabilin nga bahin sa pungsod. Sa Baguio City na record ang pinakamanubo nga temperatura. Sa buong adlaw nga naglabot sa 16 degrees Celsius. Ginasundan ina sang 17.4 degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet. Sa Calayan, Cagayan na record ang 19.1 degrees Celsius. Wala naman nagalayo ang 19.3 degrees Celsius sa Itbayat, Batanes, kag 19.8 degrees Celsius sa Tanay Rizal. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, manubong chances ang ulan sa Western Visayas magluwas sa Negros Island region kung sa diin may lapta-laptang pag-ulan. Posible man ang ulan sa nabilin nga bahin sa pungsod.